komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Biyernes kita, Hunyo 19, tuig 2020. Aksyon Hotline! Ikatlo na kita nga Biyernes sa mga ka-aksyon sa karon nga bulan. Welcome na sa aton nga pagpangalagad, tubtob kita. Tak nga alas 9:30, no? Tubtob kita alas 9:30 karon nga aga. Aksyon Hotline! Ginaupdan kita sa technical side ni Aksyon Henry Espulgar, Kabuy Lugman. Si Aksyon Dorel Cabato, kag Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon nga aga? Of course, diri sa syudad sa Bacolod sa gihapon, ang nagapanguna nga balita kag update nga ginasunod sa halos kalabanan ang natabo kahapon panibag-ong record, no, sa kadamuon sang kaso, panibag-ong kaso sang COVID-19 nga nagpositibo hindi lamang diri sa Bacolod kundi sa Negros Occidental. Aksyon Hotline! Bangod sang panibag-o nagwa nga resulta sa diin sa Bacolod City may 4 gidiya ka mga OFW kag isa diri ka locally stranded individual ang nagdugang sa listahan sa Bacolod City, no? Ang nagdugang sa listahan sa Bacolod City kon kaso sang COVID-19 ang paggambalan. Aksyon Hotline! Hindi mo madula, no, sa publiko ang magbatyag sang kabalaka. Because at the end of the day, sa gusto mo sa hindi, once ka may ara gani isang batian nga balita parte sa nagwa nga resulta nga nagpositibo, ang tao siyempre mabatyagid sang kakugmat pero klaro honta nga ang mga OFW wala iniiya makapauli sa ilatag sa ka mga puluyan kundi nagapabilin sa mga quarantine facilities. Aksyon Hotline! Ang LSI, sa kaso ng LSI, nagkapauli siya matapos nga ang 14 days, no, nga mandatory quarantine, natapos niya na. No, galing kay ti amo na bala kung kay isa, ang tanan luyag na nga magpauli dayon sa balay mo. Ang rason ti nahidlaw sa pamilya, gusto na makaupod ang ila sinema miyembro sang pamilya bangod nga dugay na nga na stranded sa iban nga mga lugar tapos dugangan pagid nga nagpaidalom na sa mandatory quarantine sang city. Tigaling bangod sa problema nga may mga delay sa pagpagwa sang resulta no gikan didto sa Iloilo nga testing center. Ang iban di ko kagwantasin nila. Gusto na namon mapuli amon ang mga demand, no? Sa mga opisyales kag committee nga nag-uyat di sa Bacolod ti ang resulta kuan gid na obligar ang city nga papulion na lang ni sila. No kay naga-demand gid. Ara karon kay pagpauli ang iya galing sang Estefania di ko pamatian na to ng kapitan
kuan iya mo, mga 8 days na nga nagkapauli sila balay, kag nagwa pa ang resulta. Action Hotline. Siling naman sang City Health Office, no need naman kuno nga magpatigayon pa sang pag-swab sa mga pamilya niya because tinaglapaw na gani sa required number of days nga amon ang doka delikado pero check karon tarang na kung anong latest na karon na parte sa mga reaksyon sa magkapitanis kagabi nabalikan man ni Action Brian ang pila ka mga leaders naton diri sa Bacolod and of course isa sa mga bantayan ta kunan no pati ang mga himuon sa city liwat kumong ang mga pila ka mga barangay kapitan may mga reaksyon no kay sining nila do kulang sa coordination amo tong waay matapos man ang proseso sang sining nagpuli nga LSI nga dapat may information ang ila sini barangay. Action Hotline. Kag, istoryanta karon parte illegal nga droga. Grabing Bacolod daw. Nano ini man, anay nga mahana na kag may ara na subong sa ngabat-amat nga ginatrabaho ang taga-PDEA para iya nga maghimo sang maumpisan, mabalikan na ining nauntat bala no nga barangay drug clearing program ay grabe ho, ang Bacolod City nagapadayaw man, din kakita imo man tag 11 milyones ka pesos siya, ma-recover nga siya buho. Action Hotline. Ang lain pa kay siling diri sang kapitan, hindi man na among residente, pangayaw lang ni kamahuben pa no, grabing illegal drugs. Action Hotline. Kagiban pagid karon nga mga update, mga kaaksyon sa mga crime stories nga nagluntad sa Bacolod. No, kumusta na? Atong ipugon nga group nga ginatutukan sa aton sining nga kapulisan. May ara na sila sang persons of interest. Pero nung latest sini, ari pa bala din ning grupo sa Bacolod o kung nagpabugnaw naman sagwa sang Bacolod o kung nagkadto naman sa pila ka mga banwag ang syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Do ka simple lang yan, no? Pero ti ang pasubo, di may kabuhi. No? Nga na disgrasya, isa ka foreign national, isa ka Belgian national, nga ginlutang nila iya. Susuway man mga kaluoy ini man. Action Hotline. Kagiban pa karon na, no? Nga mga update nga aton sini idolong sa inyo. Unahon ko lang damo nga pamangkot, parte sa biyahe sa mga fast craft. Actually, ang balita nga ti maumpisa na sila maumpisa na ang pagbiyahe sang fast craft buwas iyang adlaw no initially amo na nakuha naton pero ipa-confirm tayo na kay Mr. Frank Carbon para at least hibaluan tani ko nano ang matabo gid kag nano ang naistoryahan nila sa Coast Guard no kay parang ang mga nagamonitor kag ang luyag mag-travel mayara na kadaan sang ideya na parte sa arrangement buwas nga adlaw. Now ari sa aton nga linya i-check naton karon nga aga kumustahon ta si Mr. Frank Carbon kun ano ang latest sini. Sir Frank, good morning. Art? Yes, right. Hello. Na Sabado was, sa 20 ng Hunyo, masugod kita biyahe. Pasalamat kita sa atong LGU, Sibilio Bacolod, Province Negros, kag Province man to sa Panay. Okay. Natugtan kita, no, nga magbiyahe, amo man ang Coast Guard kag Marina. Aha. So, buwas masugod kita Sabado, no? Kaya at least ang tao makatabok-tabok, negosyo, Ililo, Bacolod, sige na. Okay. So, sa Bacolod nga departure, ang Wisam masugod dire alas 9:50 sa aga. Saga. Ang dason nga departure alas 4:45 sa hapon. Isa sa hapon, isa sa aga lang anay. Okay. Ang salin sa Iloilo alas 6:30 sa aga kag alas 2:30 sa hapon, duwa man, no? Kag duwa-duwa lang anay. Kag kung magdamo ako sa malang na magdugang Yan ni tayo makapangayo man ta
permiso sa marina nga madugang the trips to accommodate sang pasahero nga magdugang. Oo. So, bali, boss, kung alin ka diri sa Bacolod, ang first trip, bali, ano ni sir, ginaschedule na lang ang tanan nga mga fast trap kung sino una Actually, magwa? Ang ginlawag ko lang, iya lang siyang mission. Pero 3 kami ginalawd. Ah, okay, okay. Pasunod. Oo, pasunod lang. Pasunod Para lang. lang, para bala nga ang pasahero malaptaman, no? Okay. Nga mabuy-buy man ang tanan, no? Okay, okay, okay. So, may una to siguro siya kapaskap, may kadua, may katatlo, sunod lang. Aha. Oh, para makabuhi-buhi man ang tanan, ha? Oo. Okay. Pero ano matabo, boss, sir? So, in short, ang departure ng halin sa Bacolod, anom na. Aha. Ha? Oh, duwa kami, duwa man tong duwang isa, so anom kag duwa, tatlo, so 6 trips na, halin sa guys sa hapon. Ang sa Iloilo, pareho man na. Okay. Anom man na ka-departures. So, ang alin diri sa aton, tatlo ang mapailoilo nga trips, ang departure, tatlo man ang masulod diri. Hindi, tatlo ka-departures. Ang tatlo ka shipping lines, may duwa ka departures. Ah, okay, may tagduwa. Okay, good. So, anom. Times 3, 6 trips. Anom man sa kwan. Okay, so, okay. So, malutaw, hay na nga biyaya. Halin sa agad sa hapon. Aha, Kung aha. kulang pag iti, hapos mo na magdugang kay isang nagligad, antes ang COVID, 19 na nga mong departures. Halin sa Bacolod. 19 trips, ha? Okay, okay. Galing kiti, hindi pa nakabalo kay may do tayo pangalo restriction, ang health protocols, may do tayo pangalo kulba, balo ka man, no? Oo. Pero subong, ano ang instruction sa inyo, sir? What will happen from the port sa pagpasaka, dira pagawad ticket? So, almost daw commercial na. Almost the same na. Except lang ni, Okay. ang tawag na Manila subong returning overseas Filipino. Sila naman nilang OFW. Sige, bakit na-confuse lang bala? No? OFW, subong itawag na returning overseas Filipino ROF. Kag ay ning LSI, Okay, okay. Kay tikinanglan di man ni iludutay instructo para bala nga ang aton ding health protocols hindi man makompromise kay subong ti kaayo sa sistema mo Okay. ang Negros ma-control tagid kag ma-identify kag ma-isolate ma-quarantine. Diba? Ang halin sa Cebu ma-control, ang halin sa Manila ma-control, no? So kinanglan i-maintain natin. Kasi kag LSI ka kag OFW, sa mo lang nang kada may papilis ka pada, may health certificate, may travel documents. Amo lang na. The rest is abierto na. Aha. Pero ang usual man da nga halin pa sa una way pa maning COVID ya, ang inyo ga required kamo daya nga mag-fill up kay no sang mga records for record purposes man, di ba? Passenger manifest na requirement na yan sa Marina. Marina. Nga, ang pasakyon mo nga tao, Okay. isa mo gid sa manifesto. Oo. Pero sir, ang requirement sa inyo nga dapat 50% gyapon of the capacity, sige na iya. Sige, amo ng health protocol sa Okay. para ara gyapon ang physical distancing. So every other seat para more or less that's equivalent to 50%. Okay. So, hindi na mo mapuno kung every other lang ang kuan. May ultra lang, may kuan pa din. Of course, dala ka ni Japon sa imo mo dalo Christmas, kag alcohol. Use yung normal tang inabuhat subong na new normal na bla. May alcohol, may Christmas. Kag palayo ka man sa tao dahil kung sila tumbok, hindi ka. Social distancing or physical distancing. Social gid, Okay. Kaya mo na gani, nga kung nasawa, reklamo. Nga ti, saan ista matapos ng distancing ni? Tod, kay kabudlay gid man no, hindi mo na makuan bala madula nga may ara sa hindi kaintindi nga siling nila ti do grabing halit kadaan sa COVID-19 ang relasyon kisa ang mga bisan ang magkapamilya, no? Bisan ang magululutod, mag-iloy, hindi ka kitain bisan lapitanay lang kay kadelikado nga basi ko nang kadalo ka. Oo. Kagani kahalok sa bata mo, magaling ko sa buhay. Hindi ko kahalok sa mga apo. Correct. Sa asawa mo. Kaya nga, adiretso ka sa banyo kung maligo. Ano ka nailis pa yun. Correct. Pero that's
kinanglan importante sa siningan po arta. So, hindi ka mo magpatuman sang possibly increase sa plitihan? Daw hindi pa subong, maybe in 1 to 2 weeks, tanawon kung daw ang volume magkunol, hindi gid Okay. magkaka, si base mapilitan kita. Aha. Kung base sige-sige malang daw bunyo, kad daw madala, si base hindi. So, Okay. ginalantaw pa, ginalantaw. Aha. That will be another week or 2 siguro, Arto. Okay. Sige na lantaw-lantaw man ang bulsa. Mm. Oo. Pero, te, ang Ang isa inyo, na Sir negatibo, Frank, ang inyo mga Lord, crew God. nga masakay sa barko ni ano naka-PPE pa ni kung daw ay naman lang mga face mask na lang. Awan lang. Face mask, kag alcohol, kag everyday, ilis gid siyang uniforme. Okay. Everyday, ilis gid siyang face mask. Kay why man sila contact, ato na sila to sa bridge, why sila contact sa tawo, kag ato to ga panago sa makina. Mhm. Oo. Oo, ang ila lang is kung magpasaka lang, si captain sila panago na sila sa bridge, kag panago. Makita mo na da. Okay, gani. Sila contact, oh. Sige. So, Sir Frank, salamat gid no sa Art, base, imos. Oo. mabulig mo da, announce nga aton nga departure sa ha? Okay, okay. Yes, sir. Yes, sir. Tanan-tanan, din nagkuha na gid, DSGS ng buli, ya. Puligi kami da announce, ha? Oo. Oo. Sige, Kaya salamat gid, announcement mo Sir ni- Frank. Dako ni bulig sa ekonomiya, ta? Gani. Not Ti only buwas na business, nangadaan mo, but umpisa mo. Oo, ha? Gani. Ako Sige, nga, salamat ekonomiya gid, ng sir. kwarta, ha? Art, salamat man, Art. Good morning, good morning. Action Hotline. Sa mga nagapamangkot nga mga nagabiyahe dira or gusto magluyag magbiyahe ti buwas na ining adlaw no magaumpisa kay gintugutan na sa Philippine Coast Guard nga magkabiyahe paagi man sa marina magkabiyahe ining mga fast craft in a commercial trips ti ang isa sa ginakulbaan ko muni. Huwag kita nagpamahog, pero dapat kooperasyon magyapon sa public ang kinanglanon. Tanimo, tanan kita luyag na magbiyahe. Well, kung hindi man importante, ako ga-encourage ko sa tanan kung huwag man ta importante nga kadtuon sa diin man nga lugar sa tabok sang dagat, sa Iloilo, Bacolod, kayang Region 6. Ginkasugtan sa mga local chief executive, ginkasugtan sa mga mayors nga hindi naging pag-istriktuhon since nga pariho man kita subong sang status kon party COVID-19 ang pagambalan ti nunid na ni nga i-require mo pagid sang istrikto nga mga dapat may ara sang ginauyatan gid no nga mga documents, certificate to travel, and dapat may compliance prior sa ilang nga pag-travel. Tingin buksan na, no, kag magabukas na umpisa buwas, ang pagbiyahe sa commercial. Magsiling ka commercial, titanan diri pwede na makabiyahe. O, kabay patani ha. Ang akon lang mo ni, di kita magkalipat. Nga bisan gintugutan na ang commercial nga pagbiyahe, sining mga fast craft, wala pa natapos ang away ta kontra COVID-19. Action Hotline. Kaya basi malipat ka mo bla makumpiyansa ka mo ang iban yalago-lagaw to Iloilo ta. Kita mo to ang member sa Bureau of Fire Protection nga nagkadto to sa Boracay. Hunang problema tong taga-Aklan Subong kay naglagaw-lagaw pa to sa iya while nga nagapaabot sang iya sini result sa RT-PCR test. Yawer, sang uli, gumawa karon positive ang RT-PCR test. Kundi nagsala-sala mga opisyal. Action Hotline. Diri sa Bacolod, amo maning case nga dapat gani ini siguro isa naman ni kabagay that is why untat man nga minitingay sa mga miyembro sang IATF sa Bacolod bangon nga hindi mo mahatagan kumpiyansa hindi man pwede nga basulon mo lang ang mga committees nga nagauyat. Bangod kay subong sa nakita ta, ma-check tabla karon ka magi-update sa duha ka magkonsihal nga nagauyat sa committee nga nagapapauli sa mga OFW kag mga LSI. Man kay namin nag-abot naman sa Bacolod mo. Kag hindi law-lahog ang numero sini nga gina-expect naton
nga magasulod diri sa bahin sang Negros, Bacolod City nga mga OFW kag mga LSI. Action Hotline. Tinakita tanangadaan nga bisan nakapaidalom na sa mandatory quarantine didto sa Manila. Pero kita niyo pag-abot ni sa Bacolod, kuhaan RT-PCR test, naga-positibo. Action So Hotline. nano abot ang balon sina. In other words, ang COVID-19, ining virus, hindi mo gid siya dapat pag i-underestimate. Kaya daw nag-evolve siya. No, pamatyagan ko siya. Bisa nagambal ang mga eksperto after 14 days, kusa naman lang siya mapatay. Pero katingalahan, ang iban sobra ni sa kabulan, quarantine nila, igo mag-RT-PCR test, naga-positibo. Action Hindi Hotline. ko magpuli ka karon nga akong gani apil amo ni. Kung may pamilya ka nga LSI nga nagalin sa Cebu and Manila, please kamo na lang mismo pagpauli sa balay ninyo abi halimbawa, bulig gid kamo sa gobyerno, hindi na lang kita matag kumpiyansa nga pabayan talang halalagaw dayon ang aton miyembro nga LSI nga nakapauli sa balay ta. Dapat kita mismo bulig nga ini sila ibutang sa separado nga mga lugar dira sa sulod balay naton mismo ha, nga hindi kita anay maghalagid katag kumpiyansa nga mabalta nga tiway naman ang problema siya kay lawig naman nga tiyempo nga nakuhaan to siya sang na-quarantine siya, tinuway man asymptomatic man siya. Action Hotline. Hindi kita magatag kumpiyansa. No, bangod nga ti kon hinali gani nga sa ulihi, basi bala, no, nga magpositibo ni siya kay ti ang iban diri nga mailisay nga una nagalabot tiging kuhaan to sang RT-PCR test. And hopefully nga way na sa masunod nga magpositive pa. Kabalo ka kung may balita gani nga may nagpositibo at isala ang tao sinabi ko hindi kulbaan sina nga matapikan kaya sang COVID-19. Action Hotline. Baloon na di ko na mga masunod nga mga tikang kay kung lantawon naton ang Bacolod City bangod man sa gina-expect nga pagdinaguso sa mga LSI kag OFW, why kita mahimo but to allow them to go home kung mag-abot na sila diri sa aton sa Bacolod. Hindi na ni masarangan sa mag-quarantine facilities naton. Kag, tisisay kadlaw karon kung maglinibo, maglabot na, nung tanaabi man. Action Hotline. Ina, kagiban pa karon na, aton istoryahan, parti ipugon, kag droga. Ano tabo sa Bacolod? Nga portik tamo, droga di, may-ari na di subong laboratorio. Din sila gahimo siniman. Nga sa isa lang katao, may 11 milyones iya nga balor sa siyabo nga na-recover. Sinong supplier siniman? Why gid sila nadlukan yan, no? Nga bisan amo na ning may-ari kita ginatubang subong nga sahi sang problema nga parte sa COVID-19. Ang iban nga mga negosyante nagkalaputo do hindi nakabangon. Pero siya buya agyan masang COVID kag kunano waya kapanusan mo kag damo mangyapon ang posible ila sini nga mga consumer kay kun hindi kun way sang konsumo kun wala ni sang nagabalakal sa syabo hindi na niya magsigi ang operation balda na niya dayon no pero kun sige nga mayara sa nagabakal mayara gyapon sa nagagamit at isige man tuloy-tuloy ang negosyo sa shabu. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag
kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs
na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus.
Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:45 na. Good morning kay Sir Basti Girhin. Paring Basti, may agalan dra sa imo. Action Hotline. Karaman si Ken Alonsagay, si Joseph Pacifico. Thank you, Gida. Kay Barangay Kapitan Rodney Carmona sa Barangay Sumag, Araman si Maria Cloud Dimitilio, Bowie Jolingo, Chupoy Magbanwa dira sa China, sa Macau. Oh, may ngaga. Jocelyn Libuon Dispuho. Thank you, Gida. Tamyawi ako si Tuto Lucas Herminal. Thank you, Gid. Kay Nilda C. Guanse. Ayos. Giseline Andrada Tiangson, nagamonitor sa Mansilingan. Jo Marie Pormentira, ara naman sa Binalbagan siya. Action Hotline. Rakilina Lumawag, mayong aga, watching from Hong Kong. Good morning sa pamilya ko Lumawag sa Barangay Bata. Oy, keep safe everyone. Action Hotline. Nansan Susit, si Nansan Susit to monitor Leia Mac Jenis, Inday Blaza. Okay. Heaven, Araman si Rofi Libran sa Kabankalan City ni siya. Joby Munares, Willienda Olimpo Longno, Sandra Cheche, Raymond Paglumutan Maantos, morning lang. Erwin Gonzales, kay Coco Franco, kag Dodoy Taiko, dira sa Maaw, morning. Philip Laurente, Jocelyn Arisevita Olak, morning man. Okay, ang iban karon na lang dugay-dugay. Paring Chupoy Magbanwa na basa ko na pareha. Kay Jin Oy si Sir. Salamat kita sa padayon nga pagsakdag kag pagsuporta sa tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Action Hotline. Kag sa iban nga nagapadala iya pagi sa YouTube, pakarunan ko lang na palihog isa-isaon to lang kay mahina ang kalaban. Importante nga makadala kita update karon sa inyo. Pati COVID ang mga nagapamangkot, hindi malikawan nga kadamo gid sang luyag makaibalono kung ano ang kadadlaw-dlaw kung may aras ang listahan, may nagdugang sa kadamuon sang mga nagpositibo, no, kung parte sa result nga ang aton subong ginakuhaan sa Iloilo Testing Center gihapon. Hotline. Dito pa kita nagapadala sang aton sinikuan mo sa Iloilo pa kita nagapadala sang mga swab sample gihapon. No, tiyan mo na ang isagid sang balantayan ta kay any time of the day gapadala ga download sa mga result man damo-damo ang ginapadala naton nga mga swab sample, although nga ti ang DOH ng ligan nagambal man nga ti dapat ang Bacolod rin na lang sa Talisay o sa Silay nga hospital kung tani magkuan nga laboratory center magpadala sa mga swab sample para mas madasig nga makakuha kita sang result. Tigaling kay daw why pa nasubong damo pang proseso nga himuon sila. No, while ginahulat ta ang additional nga ma-result gikan dito sa office o kon sa Iloilo Laboratory Center. Ang isa lang nga masaming ginabantayan ta every time nga may ara sang result nga nagguluwa kung kumusta ang Bacolod no, kamusta ang Bacolod kag Negros Occidental nga status, no? I-check karon ta lang na. Pero ariyo, party illegal drugs, gina-congratulate ang Bacolod City Police Office. Grabe. Siling ko gani after sang COVID-19, tuwain na sang nag-operate illegal drugs, pero
Sala ko kay nga tikapo ng operation niya 11 million more or less. Di kakita siya na grabe nagidagat subong sang sino yung mga nag-intra sa illegal drugs. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the Public Information Officer of Bacolod City Police Office. Let's have Lieutenant Colonel Ariel Pico on the line. Sir, mayong aga sa imo? Action Art, good morning. Good morning din sa atong pinalaga mga tagpalamati sa bugos nga katapos ang Action Radio diri sa sudad sang Bacolod. On behalf sang Amon City Director, Police Colonel, Attorney Henry Binyas, good morning gid sa aton tanan. Sir, nagtawag ko sa imo kay siling ko grabe. Nanong tabo sa Bacolod, siling ko, abi ko gani, pati ning mga nagapalusot sa illegal drugs, sinakulbaan man sang COVID-19, pero do ka-relax lang niya sila. Do sa wala lang niya, sir, no? Tag 11 million, more or less, ang value sang drogang gina-bit nila yan, no? Yes, Chakto Kadra Action Art ang aton nga accomplishment una-una best no nagapanginbulahan man kita sa aton nga mga operatiba. This is joint operation Action Art between sa aton Special Operation Unit 7 ang aton nga Philippine National Police Drug Enforcement Group. Ini siya nga grupo amo ni nag-operate diriya sa Visayas region. So the whole ni sila nga Visayas gina-operate na nila. Amo na gani nga abis ang aton nga mga kauturan nga ara sa illegal nga droga ang naga-operate ang aton lang Station Drug Enforcement Group or ang aton City Drug Enforcement Unit. Wala sila kabalo nga may mga advance na kitaya nga mga grupo. Sila may mga diversion, may mga pagbago man sila nga patakaran. Ining nagkaladakpan Action Art wala ini sa aton mga listahan. Yes. Ini sila ang mga personality nga araya sa dalom. Pag ginapasurface ini mga sindikato sa droga nga mga ngalan kag amo ni ginamakabig naton bala nga sacrificial sa ilay nga organisasyon. Pero ang aton nga mga operatiba, ang aton mga operatives dig up man below. Ginapanilagan man ang ilang nga giho. Maski pa paano, kung iba nga unit ya, hindi nila makilalaan, mas makakonect sila, mas maka-operate sila sa mga ginahambal naton bala nga underground nila nga mga tao ya. So, which is, amo na nga, yes, amo na siyang innovation, nga ginahimo sa pulis. No, kay kung ng taon tatuod, ini nga mga ngalan, daw ay niya na-expose, daw hindi bation, pero deep inside o kung sa idalom nga operation sila ini sa underground movement ang nagahimo gid sang operation. Yes, Action Art. Wala pa ini ang aton nga mga masupog nga kampanya sang droga. Sabi mo, may ari man sila yang plano na yang danyo in kaso ini nga tao madakpan sino ang mabulos. Kung sino madakpan naman siya, sino naman ang magapadayon. Grabe ba? Action Art, ang negosyo nga droga ining Cebu is very lucrative na negosyo. Grabe ang ginansya. So ang may tendency gid nga maingganyo. Primero, ikaw user lang, gagamit ka lang. Madak ka na nagabaligya sa imo, maingganyo ka man nga magbaligya. Kasi nakita mong ginansyad ako kaayo. Kagambalon kasi nagabaligya sir nga siling niya at least ang imo ginagamit libre na lang niya. Ako ginagit kay siling mong ganan siya mo muna lang na iyang imo kano no o pertino pilo gid sobra pulo ka pilo ya Action Art ang ginan siya hindi ka nakakita nga klase sa negosyo man wala business permit wala sang mga ano pang clearances nga imo dira nga bayran wala pa penalty risgo lang gid kulba lang gid imo ang ibang gani, way na gani kulba Action Art, kaya pabuang-buang na lang. Ito importante yan, maka-income. Ang ginapaka-Diyos na nila ni Action Art, kwarta. Muna na nagasunod niya sa ila pamintaron, nga despite sang aton nga masupong nga kampanya, mabuhat kayong pinalidad sa 965, may nagapangisog yapon nga magbaligya. Maski yan ni ara dira sa aton nga nakapriso na, no? But again, ang sikreto Action Art, hindi ginaya matago at panintras. Among nahambal ko, mag-aabot yun ang chance sa madakpan kag ma-monitor, ma-identify gid kamo sa gihapon kaysa nahambal ko na ang sekreto magwa gina sa Action Art. Now, ining mga individual nga subong do mo ning target ninyo nga
likom sa ibalota minilyon iya ka pesos ang ginauyatan nila nga value sang illegal drugs, damo pa ni sila ihan, sir, sa mga barangay subong. Action art kon monitoring sang aton nga mga drug personalities, madamo pa sila gyapon nagapabilin kay ini nga mataw hindi naton madali-dali ma-detect or ma-identify. Kaysa nahambal ko na underground ara sila sa dalom. Ang ilang nga hampang sikreto kaayo. Okay. Wala pa sila ya sa listahan, wala sila sa watchlist. Luwas na kung ara ka sa watchlist maski paano gina-monitor kaya. O drug surrenderer ka, ma-monitor kaya, nakilala ka ng daan. Pero amo ni subong ang challenge sa amon ini mga bag-o nga mga drug personality. Actually dugay na ni na-engage o galing wala lang gid yan nagka-surface ang ilang mga ngalan niya action art. Gani. Bakon mo tong sus kadamo-damo nga siya. Bu nakita ko sa picture ni Action dyan si Gubuari man imo siya bu pertik damo ba? Ang masal ano pa gani action art nga nabaligya da lang nga tawa sa mga kautot na sa Central Market. Tuod no? Perti yan no tawas lang yung na-display to sa downtown mo pertik damo ya. So, subong sir, nano ang update sini, napasikaan na siya kaso, kag nano ang, di na yan sila gakuha supply nino, paano niyo nakasulod sa Bacolod Abi mo action art, ang ato ni nga Negros Occidental, Bacolod, milog ka nga Pilipinas. Kung entrance and exit sang droga, kahapos ng action art mong, sa sunod lang. Una-una bes, siguro kung sugputong punon taning aton shoreline, ang kilid dagat naton pinakalaba siguro sa bilog ng kalibutan hindi na may manigar kung teknolohiya ang paghamalan na medyo naulihin na ginman niya ang Pilipinas amo na nga hindi manigar nga may mga technique may mga ginagamit man yung mga grupo sa aton sa sindikato kung paano nila ma-utilize ma-exploit ang kahinaan sang aton nga teknolohiya but again sa nambal ko na ang monitoring nga gyapon ara sa gyapon sa aton nga mga otoridad labi na gid sa PNP kag sa PDEA. Kag ang masiling ko nga madamo sa gyapon na mainganyo. Sa nambal ko na very lucrative. Manami siya nga negosyo, mainganyo damo gid masiling magka-interest na magsulod sa sini nga negosyo. Yun na bes, wala niya kaputuan niya action art. Gani man? Kaya lang niya ginansya mo. Why man siya kakapanos, sir? Hindi siya mapanos mo? Amo gina action art. So, anyway, kabay patani, no, nga, man, ang akon ganing inalantaw, sini, nga sige-sige naman ang trabaho sa PDEA, nga may mga ROC deliberation para sa barangay drug clearing program, siling ko ba siya mo nang halinan ng iban nga mga barangay di sa Bacolod, hindi pa ma-declare gyapon as drug clear area? Yes, action art. Pero ginakalipay ko sa paghambal nga sang aton nga drug clearing program, ang seryoso kita pagpungkod ni Sir Sammy Montuyo from zero subong may ara kita pulo, no? Okay. Imagine ang kabudayan nga mga pangatubang naton sa mga aton mga programa. Pero action art may ginahambal ko permi nga may mga problematic barangays yung makikita dire sa Bacolod kung illegal drugs ang paghahambalan, no? That includes ang barangay Singkang Airport and Banago kay ibang dire nga barangay. Pero kung datos ang paghahambalan action art, damo kita dire out of 61 nga wala ya sa mga natabo nga mga illegal drug activities pagbalig-baligyaanay. Mayroon mga user sa ila pero kini mga transaksyon wala dira amo ni subong ang 12 nga naka-on deck nga gusto gini Mayor Bing nga madugang ini sa aton pulo nga na drug cleared kitang pinakanubo sa lugar yun 16 point something lang aton nga na drug cleared diri sa sudod sa Bacolod pero may ara kita yang incoming no? Ini pagatutukan sa dason nga si Manaction at may ara kita dira kadak meeting sa Martes whole day ni patawag ni Mayor Bing ang 12 ni ka mga punong barangay nga ini ang mga kaso sa mga illegal activities gamay kaayo manaka-naka no laka gid kaayo ang mga aktibidades nga may dako tsansa na madugang naton sa aton nga maklear nga mga barangay diri sa siyudad sa Bacolod sunod. Yes. Sige, ma-update na kami sa imo pero salamat gid sa time ginatag karon nga aga Sir Pico. Yes, madamo mga salamat Action Art. Mabuhay po kayo. Ganda. Action
Hotline. Lieutenant Colonel Ariel Pico ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Now, sa part sang PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency, i-check talang na kung kumusta ya sa ila. Ang monitoring diri, grabe, no? Makon mo sino man mag-expect, abiman. Kapon, pag flash report sa patrol, I was expecting at may ara recoveries, pero hindi mo tukdamo. Pero pagpakita ni Action Jan, kag ni Action Nixon sang litrato, mabako no yung mo gina-display sa downtown tuon nga kadamuon sang tawas. Tiya galing ato yes Shabu. Lingkuari man mo Shabu pertik damo ba? Ang 11 milyones nga value sang Shabu ko naglapta ni sa Bacolod damo naman utok nga hindi mamtang sa insakto. Damo naman individual nga mahalitan sa to, no? Kon nagamit abi kag na bakal adto sa mga usari sang illegal drugs. Morning kay Banker Gemini, tamyaw lang ko sang isa ka balipayon nagkadlawan sa amon mapisan nga auditor sang PGBI Bacolod City Executive Council, Robert RMG Toto Balgos. Oy, morning dra sa mga officers sang PGBI, Philippine Guardians Brotherhood Incorporated, Bacolod City, especially sa kay Bro Art Mixdon, no? May nga sa inyo. Marjon Pilinggon, morning man. Manit Poblador, Boy Julingo, Elizabeth Malakagamala. Siging iba hindi ko malabutan, pasensya, gida kay kadasig, abisang pag-pop up nyo. Ken Alonsagay, nabasa ko na kay na. Tiyan mo na, ining parte si legal drugs, wala niya kamatayon nga sa isang negosyo. May madakpan ka, ang iba nagkakapatay pa sa operations ng illegal drugs, pero may nagabulos. May nagabulos. Bisan kay balong tao nga illegal ina, pero mo nang pinakasimple nga pamagi nga makakwarta, ang iban nagaobligar, nagaka-compromise nga mag-entra sa negosyo sa illegal nga droga. No? Tigaling hindi na reason. Kapin pa madakpan mo anong rason sang tao, obla? Nga nadakpan sang otoridad sa operation sa illegal drugs, ti kapigaduhon. Kapigaduhon na nagtulod sa ila para nga mag-interest sa illegal drugs. Mag-engage sa negosyo sa illegal nga droga. Pero ti again, hindi na siya acceptable nga reason sa isa ka tawo nga naga-intra ka sa illegal activity, particular na illegal drugs, bangod lang sang kapigaduhon. Kay kung wala na kuntani isang nagausar, nagagamit sang illegal drugs, wala sang nagakompra, wala siya sang market nga pwede baligyan. Ako nagapati nga maputo ni ang mga drogista o kon mga nagapalusot kag nagabaligya sang illegal drugs. Paano mabing pulos ang imo sininegosyo kung wala ka sang manugbakal? Igaling bisan ano nga panumdum, no? Bisan ano nga advice sa tao, hindi ka mo mag-drugs kay malain ang epekto sa lawas nyo. Why gidyagapon ka pamati? In fact, sige ang gamit nila sa illegal drugs nga sa ulihi, kung ninali nga may ma-involve na sa isa ka kaso, sa isa ka krimen, at the end of the day, amo na bala siling nga ang pagginulsol, ara gid masami sa katapusan. No? Wa isang naginulsol ang tao sa primero, lang mo. Kung madakpa na gani, kag dito na magka-problema, tinagahinulsol, galing ti amo na bala, samtang hindi pa uli ang tanan, dapat gid magbag-o kita. No? Galing kay, mo na gani, bisan sa talantawan nyo lang bala, sining ginapatuman karon ng mga regulasyon nga iniyay kayong lawas ang kontrata virus, hindi gani kita kasunod sa mga protocol nga simple lang, bangod kay why kita disiplina mo, no? Sa drugs pa nga inaya, disiplina ganito ni sa kaugalingon mo na. Ginambal ka ng illegal drugs, ginaintrahan pa, kayang iban ang utok, palangabuyaan ko no, o kon kwarta. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba.
Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maghanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:23 na. Good morning lang, may lang ang pagmonitor kay Attorney Dan Pondevilla. No, salamat sa pagmonitor. Araman si Attorney Cesar Biloria Jr. Oy, kumusta na si Kwan? Papsi, bawhidlaw na ko kay Attorney Biloria Sr. Action Hotline! Sir Carlos Ligaspi sa R, good morning. Araban Jose Mongcaltorilla. Anabasa ko na ni Kaina. Thank you, Gid. No, sa inyo pa dayon nga pag monitor ang head sa Bureau of Fire Protection dira sa Moises Padilla. Sir Jesse Diquilato, may ngaga. Ang ilaman head sang DRRI mo, Disaster Risk Reduction Management Office, ga-monitor man da. Thank you, Gid. Action Hotline! Ang sa Moises Padilla da, no? Kabalo kati ang Moises Padilla lapit mas tagipusuon ta kay dira binaghalin ang akon gid ginikanan ang akon amay, no? Dira dira ginbunag, dira nagsinultiro. O igo galing kami kami galing nga mga kabataan dito na yan natubuan naman kag nabunag sa kawayan. Action Hotline! Rodney Carmona, good morning. Kapitan dira sa may area sang barangay Sumag. Ayos, Jocelyn Libon Dispoho, Toto Lucas Hermel. Ano ba, sa ko na ni Kaina, no? Nag-double send siya, nag-sulod liwat. Sige na lang. Okay lang to kay
balikan talang na sila karon para nga maka-update kita kay in a way sa aton sini nga mga ka-aksyon bala buwas ko mo mabalik na ang commercial trips no sang mga fast craft tiya mo ni siya ang mga balantayan ta kung nano ang matabo buwas no kung ganita hindi lang kamo kung why ka malang importante bala nga transaksyon, please hindi na halaan ay kalagaw ay, no? Kay, kabudlay gid, no? Kabudlay gid, hindi gid mapulong kung isa sa mga miyembro ng pamilya ta, matapikan, no? Kay, in kaso matabong amo na, pwera palayo lang. Budlay gid, binasulay bla sa uli mo na. Action Hotline! Ayos pakarunan ko lang ni, grabe man subong ang face up bala ni sa kuano, mga application bala. Damo pa Action GM ang naga-post dire sa face up sang sa naga-post nga naka-face mask. May isa ka politiko si Action GM kundi kagwapo nga bata ni sa Facebook. Nag-ubra pagid sa sang kuano sa face up. Kagwapa siya galikon bae siya, do in love ko. Ariolin sa pakaisan ko mga hinablos ko kibot ko si kusino ning bahay nga ginbutang sa litrato. Iya gali itsura. Actually ning face up to gay na ni siya ara na siya nga daan. Galing kidaw ay gid blama discover. Sing una si Action Nixon ginobran ko na ni sing una kasi Action Alvin. Galing subong do kun pa reloaded bla gin sulit naman. Tidamo na Willie. Singganan ngang tanan diho, mga friends ko, way pili, halin sa politiko. Pagkadto sa halos tanan ng mga profesyon, may abogado, may engineer, may mga face-up kang nagamit, ngang itsuran nagnimo, lababayi, ginimo. Ay, kasadya, no? Kung amo ni tani nga, sa isa lang ka-click, bala, amo man ni kadasig sang epekto, halimbawa sa pag-away sa COVID-19, believe ko mo, kung gamiton tani-tani para sa kayuhan, tiway man ang kaso iban kalingawan ba lang niya. Ay, berti, mayari mga litrato, nga kung isa yung mutaran mo, sing mo, gwapa to siya kung nagbabayi siya, no? Action Hotline! Pero ang believe ko kay Ihado JM Baikin, himuon mo itsura ya babayi, gwapa. Kung sa tuntuod ang itsura sa pagkalalaki, gwapo. Tulugan ka blas kilid ako. Bantayan ka blad ako hindi ka gwapo. Action Hotline! Ginapay balot talang galing ang umpisa karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 19. Ang amon nga i-replay diri sa Action Radio, ang last 10 scripts sa paborito ninyo nga drama, nga Ombra, may tigulo, relasyon. Araman ang This Is My Life, may tigulo, or Ombra, may tigulo, Cielo Alimango. I-replay man, This Is My Life, ang drama, no, may tigulo, relasyon. Kagtimbangan sang katarungan, Jack Balaan, Birador, Season 2. Umpisa Hulyo 1, tandaan nyo, mabatian ng kasugpon sang ining nga drama, kag mabatian man ang iban pa nga madrama pareho sang Barangay 684 kag Johnny Tango. Action Hotline! Morning lang dra sa kay mama ni Action JM, gamonitor. Kung ano man ang imo mabatian, akon opinion lamang. Kung ano man ang akon ginambal, patihi ang imo bata nga mabuot. Si Action GM. Dako na kulbaan kagid ka man monitor si mama mo. Mo gina iya. Kabalo ko nga unik ko iho. Ikaw lang isa, no? Dua ka mo. At sige. Pinalangga ni mama niya. Bisan ako man ang amay o kung iloy ni Action JM. Napalangga akong bata ni. Oo. Kita mo. Waya na yan kasa motor, ha? Di bawal.
Hindi ginadogsing ko lang na siya. Hindi na, nga si mama mo, gari-react siya kung nalawagan ta mo na. Why na? Action JM Bikin. Mabuot bata ni sus. Ari lang nagitinin sa estasyon. Believe. Sige. Why natagaling tiyempo diri sa atong pagpangalaga ng iban karon na. Ang parte sa sining may nag-abot naman actually kaina, no, nga mga OFW, galing di pa available si Councilor Ising Salanga, Israel Salanga sa pag-update sa aton kay gusto tay baloon ni pila na subong man ang ara gyapon dira o nagapauli na nga mga OFW nga way pa makagwa ang ila sini nga result didto iya sa Iloilo Laboratory Center kaya mo na ang ginakabalak-an ta mo nga to na nakapauli na sila balay way pang resulta kay kung ninali gumawa naman gani yung mag-positive although nga nag-lapse na sa kalawigon sa tempo nga dapat magtiner sa quarantine facility, pero ti sinobla makapulong, kabalo ka ang mismo ining COVID-19. Kita nyo do may mga innovation man sa iya. Pati sintomas ang una to hilanat lang, ubo lang. Sang ulihi pati LBM, may sintoma na sang COVID-19. Oh, may mga innovation man siya. Ti budlay, hindi kagid kapulong. Karon mga update sina sa aton nga mag-action bantayan lang. Ako lang ginapanumdum sa inyo kag ginarekomendar ang produkto sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea nga mo niya sigurado nga mangin katuwang naton agod nga aton ikang lawas kondisyon kag marayo sa balatian bangod kay damo sang vitamins and minerals from vitamin A to zinc ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule puro kag organic man. Na nga makabuligid para magbakod ang aton immune system kag resistensya bangod sang phytochemicals. Ako mismo nag-usar sini kag amo ning ginarekomendar ko gid sa inyo para healthy kita all the way, all the time, on the go. Parisan mo pagid sang tinga mayo ini para sa may mga hapo kag sa mga kababainhan nga problema sa ila monthly period. Ang combination nga sigurado gid para sa aton ikayang lawas. With Action, Henry Espolgar sa technical side ang aton sininga nangin technical partner Kaboy Lugman. Sa Action Dorel Cabato kag Action JM Bikin. Ako naman Action at Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.